Sa ato nagapanguna nga mapangulong dinran sa mga balita lokal, pag-modify sa implementasyon sa enhanced community quarantine sa probinsya, ginkasugtan sa tanan nga mga local government units. Operasyon sang LTO Region 6 sa syudad sang Bacolod suspendido sang isa ka semana. Sa balita national, record sa mga naka-recover sa COVID-19, amat-amat nga nagasaka. 7 ka COVID-19 patients nagmayong kondisyon matapos nagbaton sang blood plasma gikan sa mga COVID-19 survivors. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Huwebes, Abril 16, tuig 2020. Ang inyong news team, Aksyon Iden Aboso. kag Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sini. Mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon, Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 6 minutos na nagaligad sa tak na ang alas 6, detalya na sang mga balita lokal. Ginkasugtan sang tanan nga local government unit sa Negros Occidental nga i-modify ang implementasyon sang enhanced community quarantine umpisa Abril 20. Sa virtual briefing sang Interagency Task Force Against COVID-19 sang Negros Occidental, ginpahayag ni Governor Eugenio Jose Lacson nga mayara sang pagbag-o umpisa Abril 20. Kalakip sa mga pagbago amo ang ginapahanugutan na ang mga tricycle nga makabiyahe apang tubtub 3 lamang kapasahero ang mahimo makasakay. Ang tricycle ginpahanugutan man pero isa lamang ang pasahero kag pahanugutan na ang mga construction projects sa pribado man o kon pang gobyerno. Ginatugyan naman ni Lacson sa tagsa kay LGU ang pag-implementar sang curfew. Ginklaro ni Lacson nga ang pag-modify sang ECQ para lamang ini sa mga local government unit na sakop sa jurisdiksyon sang probinsya. Starting April 20, 2020, we will allow limited public transport. Meaning to say,
tricycles will be allowed a maximum of 3 passengers with proper physical distancing. Tricycles will be allowed with only 1 passenger. Kabahin sa pahayag ni Governor Bong Lacson. Suspendido naman ang operasyon sang LTO Region 6 sa syudad ukod sa susulod sa isa ka semana sa syudad sang Bacolod. Inisunod kay Congressman Greg Gasataya matapos ang iya pagpakig-angot kay LTO Regional Director Eric Leonard Tabaldo matapos iya ginpadangat ang dakpanay sa mga van nga ginhire sang BPO companies bangod wala sang special permit. Sunod kay Gasataya nag-commit sa iya si Tabaldo nga epektibo Abril 15 suspendido ang ila operasyon sa Bacolod sa isa ka semana kaghatagan ang mga operator nga proseso sang ila special permit sa LTFRB 6. Sa consultative meeting nga ginpatawag ni Vice Mayor Elcid Familiaran kahapon, ginpahayag sa isa ka tiglawas sang BPO company may mga empleyado sila nga nagabusong kag PWD nga naglakat pauli sa ila mga balay matapos gindakop ang ila ginasakyan nga van. Ginklaro ni Attorney Alan Sacramento, Operations Chief sang LTO 6, wala nila gina-single out ang mga salakyan nga ginausar sang BPO kundi may pila naman ka mga jeep kag tricycle ang nadakpan bangod makabig sila nga kolorum kasunod nga suspendido ang tanan nga prangkisa sa idalom sang ECQ. Sunod kay Sacramento para mangin legal ang operasyon sa mga salakyan nga may prangkisa, dapat mayara sila sang special permit gikan sa LTFRB. Nagpangayo naman sang pasaylo si Sacramento sa mga BPO sa inconvenience nga gintuga sa ila. Sang aga, nagpumit sa akon si Regional Director Eric mauntat sila effective kaina pagpanako and mahatag sila 1 week for the vehicle for hire nga magkuha sang special permit. Ang kamain sa pagpahayag ni Congressman Greg Gasataya. Samtang ginpahayag dugang ni Congressman Greg Gasataya nga nagpasiguro sa iya si LTFRB Regional Director Richard Osmeña nga iproseso ang mga application sa mga operators nga magkuha sang special permit. Sa idalom sang enhanced community quarantine, ang mga BPO companies ang nagkuha sang van nga among magaserbi nga transportasyon sa mga call center agents. Una ang ipahig sang LTO 6 nga kinahanglan ang van ang mayara sang prangkisa kag special permit para legal ang ilang pag-operate sa Bacolod. Suno kay Gasataya, ginambalansya ni Osmeña nga sa tiyon nga mag-apply ang operator sa special permit ang LTFRB ang mga proseso sini sa sulod sang 24 oras. Duman pa ni Gasataya, iyan naging palambot sa mga BPO companies kay iban pa nga mga transport providers ang ilang ginistoryahan ni Osmeña. Ginakilala ni Gasataya ang mga BPO companies nga among nabilin sa pagbuhi sa ekonomiya sa syudad sa sini nga panahon. Suno sa kongresista, naka-intindiho ini nga may layi nga dapat sundon apang dapat intindihon man sa naglain-lain nga ahensya sa gobyerno ang ginapangatubang sa karon nga krisis. Ginklaro naman ni Attorney Alan Sacramento, Operations Chief sang LTO 6 nga yara na siya sa syudad sang Bacolod antes ginpatuman ang Enhanced Community Quarantine ukon ECQ. Ining sabat ni Sacramento matapos ginaligar nga iya ginlapas ang quarantine protocol sa syudad sang Bacolod. Ginpatag ni Sacramento siya ang na-assign para sa area sang Bacolod kag Negros Occidental samtang ang iya mga kaupdanan ang mga personal sang LTO sa probinsya. Sunod kay Sacramento, masobra 14 dias na siya nga nagatener sa Bacolod kag wala ini nakapauli sa Iloilo matapos na ibaluan nga may ipatuman nga ECQ. Doon na kasi dulain ang sistema diri sa Bacolod because when we had our operation sa Iloilo, after naman nakadakop ng maskin isa ng kabanya, wala na may nagliwat. Okay? But then dire, doon kasi sila madyapon. No? Ang kabahin sa pagpahayag ni Attorney Alan Sacramento. Samtang ginumpisa na sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board, karon nga adlaw, akong gahapon nga adlaw ang pagbaton online sa mga van operators nga luyag magproseso sang ilang mga special permit ilabi na ang mga ginakontrata sa mga call centers sa palibot sa syudad kag probinsya. Suno kay LTFRB Regional Director Richard Osmeña, ining lihok ang nagatuyo nga masulbar ang natabong nga problema sa mga call center agents nga naapektuhan sa ginpatuman nga operasyon sang LTO.
Duha pa ni Osmeña na tigayon na ini nga nakapag-angot kay Mayor Evilio Bing Leonardia kay Congressman Greg Gasataya angot sa amo nga concern. Ginapaabot man sini nga matagan na sang nakaigo nga solusyon ini nga problema kag makumpleto na ang pagproseso sa amo nga special permit siniman nga semana. Sa ibang pang nga balita lokal, nangin epektibo naman ang unang adlaw sa pagpatuman sa nga number coding sa syudad sang Bacolod base naman sa Executive Order number 30 nga ginisyon ni Bacolod City Mayor Evilio Leonardia. Sunod kay Bacolod City Police Office Public Information Officer Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, may iban nga wala makahibalo sa pagpatuman sang number coding sa syudad. Sunod kay Pico, sa baylo nga dakpon sila sang kapulisan, ginpabalik sila dala ang pagpahangop angot sa pagpatuman sang number coding sa Bacolod. Sunod kay Pico, exempted ang frontliners sa nasamit nga number coding. Dugang pa ni Pico, dako ang mabulig sang number coding agud mabuhinan ang mga nagalagaw nga pumuluyo kag salakyan sa syudad sang Bacolod. Handa naman ang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital nga mag-cater sa COVID-19 patients nga sobra sa ilagin talana nga capacity nga tubtob 35 lamang ka pasyente. Suno sa kay CLMMRH Head Dr. Julius Drilon, kung gusto sa opisyal sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod nga mag-cater ang ospital sa sobra sa iya sini nga kapasidad, dapat mayara sang idugang personal protective equipment kon PPEs. Duha pa ni Drilon nga mayara ang ospital sang kapin 500 ka mga nurses kag doktor nga ginreserba bilang preparasyon sa posible second wave sa pagsaka sang kaso sang COVID-19. Palayag pa ni Drilon nga kung magsobra sila sa capacity, may posibilidad nga may limitasyon na ang pag-cater sa ospital sa mga ginakabig nga patients under investigation o kung PUIs. Now, if you want us to go beyond our capacity, taga ipa kami ninyo PPE. No, mapilit ni namon ang amon nga tanawo. Kay di subong daw, siguro lapit naman sa mga almost 500 na mga personnel, doctors kag nurses, ang matubang na nareserba namon diri. Ang kabahin sa mapahayag ni Dr. Julius Drilon sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Nakompleto na sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital ang mga proseso angot sa patukuron nga COVID-19 testing facility sa syudad sang Bacolod. Sunod kay Dr. Julius Drilon, ginapaabot nga makuha na nila ang 20 milyones pesos nga ginalokar sang lokal nga gobyerno sa syudad sang para sa tukuron nga pasilidad. Dugang pa ni Drilon nga amat-amat naman na bakal sang hospital ang mga gamit nga ibutang sa testing facilities. Ginako ni Drilon nga mayara sang delay sa among nga proyekto bangod may mga safety measures pa nga ginakonsiderara. Ginapaabot nga matapos ang testing facility sa katapusan sa bulan sang Mayo. Kompleto na subong ang proseso, no, na allocate na sang City Council ang 20 million. Ay hatag para magpatindog kita sa COVID testing facility, no? Ang dugang nga pagpahayag ni Dr. Julius Drilon. Sa mga duga pa naton nga mga balita lokal, nagnubo sang 26% ang mga kaso sa 8 ka focus crimes sa sulod sa 2 ka semana, halin sa implementar ang enhanced community quarantine sa Negros Occidental. Sunod kay Police Major Edison Garcia, ang spokesperson sang NOCPO, dako ang pagnubo sa kaso nga murder sa 40%, samtang 25 naman ang ginubo sa physical injuries sa atong Marso 30 tubtob Abril 12. Doon ni Garcia, ang 8 ka focus crimes ginalakipan sang murder, homicide, rape, physical injury, robbery, theft, carnapping of motor vehicles and motorcycles. Palayag ni Garcia, wala sang kaso nga rape kag isa gid lamang ka kaso nga pagpangawat ang ila sining na record. Ginpahayag man ni Garcia nga nagnubo man ang vehicular accidents sa 77% halin sa ipatuman ang travel restrictions bangod sa implementasyon sang ECQ. Sa katapusan nga balita lokal, patay ang 35 anyos nga amay matapos ginluthang sa tong Martes sang 5 ka wala makilala nga masuspetsado sa barangay Malatas, Banwa, sang Calatrava. Ang biktima ang ginkilala kay Joseph Lumanog, nagaubra bilang karga tapas kag nagapuyo sa among nga lugar. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Police Captain Eugene Tolentino, tagpamuno sang Calatrava PNP, sakay si Lumanog sa truck upod ang mga kaupdanan sinis ang ginbalabagan sa mga suspetsado lunsay armado sa
sang Armalite kag kalibre 45. Dugang pa ni Tolentino, ginpahapa ang biktima kag ginluthang gamit ang kalibre 45. Sa postmortem examination nga ginpatigayon ni Dr. Reggie Orario sang Calatrava District Hospital, ang biktima nakaangkon sang maluba nga pilas sa liog kag ulo nga gintunaan sang iya kamatayon. Nakuha sa lugar sang insidenteng duha ka basiyo kag isa ka balines sang kalibre 45 kag padayon pang investigasyon sa rason sang pagpatay. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:17. Record sa mga naka-recover sa COVID-19, amat-amat na nga nagasaka. Samtang 7 ka COVID-19 patients nagmaayo ang kondisyon matapos nagbaton sang blood plasma gikan sa mga COVID-19 survivors. Ang mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita kung Balitang Bayan Numero 1. Live. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa.
Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan. Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:22, detalye na sa aton mga balita nasyonal. Amat-amat na nga nagasaka ang records ang recovery sa COVID-19 sa Pilipinas. Sa pinakauling records ang Department of Health, may 58 ka recoveries ang na-record kagaron may kabilugan nga 353 na. Nadugangan naman sang 230 ang panibago nga kumorbado nga kaso sang masakit kag naglambot na sa kabilugan nga 5,453. Una ang ipahig sang DOH kay sang Interagency Task Force Against COVID-19 nga ginapaabot na ang pagsaka sang kaso sang COVID-19 bangod sa ginpatuman nga mass testing. Samtang nagsaka na sa 349 ang kaso sa mga napatay sa COVID-19 sa Pilipinas matapos na record ang 14 pa nga nadugang nga nagkalamatay. 7 naman ka mga COVID-19 patients ang nagmaayong kondisyon matapos gintugungan sang blood plasma halin sa mga survivors. Sunod kay hematologist Dr. Francisco Lopez ng St. Luke's Medical Center sa Bonifacio Global City, may nakitaan nga improvement sa chest x-ray sa nakabaton sang blood plasma kag nagnubo man ang ilang nga oxygenation requirement. Dugang pa ni Lopez nga mat-amat man nga nagnubo ang biomarkers sang inflammation. Patag ni Lopez nga kunyara sa ventilator ang mga pasyente sa machine makitaan nga ang requirements ng oxygen ang naganubo. Apangin pahayag ni Lopez nga kinahanglan sang dugang pa nga pagtuon ang nasamit nga findings sa piyak sa nakitaan nga improvement sa kondisyon sang mga pasyente. Naglambot na sa 55 ka pulis ang nagpositibo sa COVID-19 base man sa pinakaulihing data halin sa Philippine National Police Health Service. Sunod kay Police Brigadier General Herminio Tacleo Jr. o Contadeo Jr. ang PNP Health Service Director. Ang 5 ka panibago nga kaso amo ang isa ka 43 anyos kag isa ka 36 anyos nga mga pulis sa Laguna, 29 anyos nga pulis gikan sa siyudad sang Muntinlupa, 29 anyos nga pulis gikan sa siyudad sang Taguig, kag 50 anyos nga pulis gikan sa Bulacan. Suno kay Tadeo nga may 8 na ka pulis ang naka-recover sa masakit kag nagapabilin sa 3 ang napatay. Duha pa ni Tadeo, 105 ka pulis ang ginakabig nga probable kag may 456 nga ginakabig naman nga suspected patient. Ginmando naman sang Department of the Interior and Local Government sa Philippine National Police kag local government units nga ipasiradaan ang mga non-essential establishments sa panahon sang enhanced community quarantine. Sa press statement ni DILG Secretary Eduardo Anyo, ginpahayag sang tiglikom nga dapat ipasiguro sang otoridad nga wala sang negosyo nga mag-operate sa idalom sang guidelines sang Interagency Task Force. Sunod pa kay Anyo nga wala sang partial lifting, bangod ang Pilipinas ululupod nga makalampuwas pagi sa paghugpong sa mga pribado nga sektor kag publiko sa pasunod sang estrikto nga implementasyon sang ECQ. Nagwa ang direktiba matapos makabaton sang ang tiglikom sa impormasyon nga pay pila ka mga non-essential establishment ang nag-umpisa sang operasyon sa pila ka lugar. Ginsaad sa guidelines nga dapat ipasiguro sang LGU nga ang mga business establishment magapabilin nga sirado sa panahon sang ECQ, magluwas lamang sa mga nagabaligya o kung naga-manufacture sang pagkaon, bulong, tubig, banking, and remittance kag telecommunication. Ginmando naman ni Justice Secretary Menardo Guevara sa National Bureau of Investigation nga imbestigahan ang 6 ka ospital nga naligar nagpamalibad sa pag-admit sa isa ka senior citizen nga nagbatyag sang kabudlay sa pagginawa kag sang ulihi nagpatay sa ilas ni balay. Una ang ipandaman ni Presidente Rodrigo Duterte ang mga opisyal sa mga government hospitals nga dismissal o kung suspensyon ang ilatubangon kung mapamatudan nga ginbalibaran ang isa ka pasyente. Si Ladislao Cabling, 65 anyos, ang napatay sa iyabalay sa Nueva Ecija matapos nga 6 ka ospital ang nagbalibad nga i-admit siya sang magbatyag sang kabudlay sa paghinawa. Aya bata nga si Girlie ang nagbulgar sa natabo kag nag-aligar nga 6 ka mga ospital ang nagpahayag nga wala sila sang bakante nga intensive care unit para sa iya amay nga mayara sang asma. Duha man ni Girlie nga wala man lang nahatagan sang first aid ang iya nga amay.
Nakabalik na sa Pilipinas ang masobra 300 ka Pinoy seafarers gikan sa Miami, USA. Ginsugata sa pinaka-opisyal sa Department of Foreign Affairs ang 354 ka seafarers sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 1 kahapon nga adlaw. Ginaproseso sa Philippine Embassy sa Washington, D.C. kabulig ang UPL Manning Agency ang chartered flight nga makapauli sa pungsod ang mga seafarers. Nagalin ang panibago nga batch sa repatriate sa Carnival Cruise kung sa diin 76 ka crew member ang nagahalin sa MV Ecstasy, 104 sa MV Dream, 49 sa MV Glory, kag 125 naman sa MV Sunshine. Ginpahayag naman sa Department of Labor and Employment nga nakapanagtag na ang ahensya sa financial aid nga masobra 300,000 sa kamatrabahante nga apektado sa enhanced community quarantine. Apang ginpahayag sa DOLI nga ginakinanglan nila ang bulig sa duha ka mga ahensya bago ginakulang na sila sang ihatag nga ayuda. Sa report, 219,458 ka mga formal workers ang nagbaton sang 5,000 pesos nga financial assistance nga may kabilugan nga 1,097,290,000 pesos nga kabahin sa kabahin sang COVID-19 adjustment program sang DOLI. Ang duha ka ahensya nga mahimo pangayuan sa bulig sang DOLI amo ang Department of Finance kag Department of Social Welfare and Development. Pabor naman si House Minority Leader Benny Abante nga magbaligya na lamang sang propiedad ang gobyerno para madugangan ang pondo sa pagtapna sang COVID-19. Sino kay Abante sa baylo nga magpatuman sang panibago nga pagpataw sang buwis mas maayo init nga tikang para sa karon nga krisis. Dugang pa ni Abante hindi niya pagsuportahan ang anuman nga tax measure nga iduso sa Kamara. Ginpanugyan pa ni Abante nga kung naglambot sa punto nga ini, dapat iprioridad ang mga kompanya nga ginapanag-iyan sa mga Pinoy antes ang mga dumuluong. Ginapangabay sang tagpamuno sang Commission on Higher Education ang mga kolehiyo kag universidad nga mangin imaginative sa pagpatigan sang graduation bangod sa ginapangatubang COVID-19 crisis. Suno kay Chairperson Prospero de Vera, pwede na nga ipadala ang mga diploma sa mga graduating students sa mga masunod nga binuran. Pwede man sunod sa CHED nga magpatigan sang online graduation o kung magpatigan sang seremoniya sa tion nga kontrolado na ang sitwasyon sa COVID-19. Sa nimunuan, natrasar kag napektuhan ang pag-eskwela sa mga estudyante sa kolehiyo kag universidad matapos ginpatuman ang lockdown sa nagkalain-lain nga lugar sa Pilipinas para nga pauntat ang paglapta sa COVID-19. Ginpahayag naman ni ACT CIS Party List Representative Jocelyn Tulfo ang pagpospone sang barangay kag SK elections sa Disyembre 2022. Ang isa kasala bangod ang sitwasyon subong sa COVID-19 crisis ang nagapakita nga madamo sa mga incumbent officials ang incompetent sa posisyon. Sunod kay Tulfo nga kinahanglan ang barangay kag SK election patigayunan sang mas temprano o kung sa tunga-tunga sa masunod nga tuig pagkatapos nga mahagan-hagan na ang COVID-19 crisis. Patag ni Tulfo nga kung palambuton pa sa Disyembre 5, 2022 ang eleksyon, mahimo ini nga mangin torture sa milyon ka mga Pinoy nga ang barangay officials makadilismaya ang ginahimo. Dugang pa ni Tulfo nga kung palawigon pa ang eleksyon, mahimo nga malimpatan sang mga botante kung daw ano ka incompetent ang opisyal nga ilagin pili sa panahon nga kinahanglan. Naglonsar naman ang Land Center of the Philippines ang OPD hotline consultation. Tuyo sa nga magapagonsulta ang mga pumuluyo angot sa COVID-19, asthma, bronchitis, tuberculosis, kaiban pa nga lung diseases. Mahimo ang magtawag sa LCP OPD hotline number 155-225. Bukas ang hotline number Lunes to Biyernes, umpisa alas 8 sang aga, tubtub las 5 sang hapon. Sa katapusan nga balita national, palawigon pa ang ipatuman nga enhanced community quarantine sa bugos nga Davao Region. Sa baylong Abril 19 sa pagkasimana nga palawigon ng ECQ kung tubtob Abril 26. Sunod kay Mayor Sara Duterte, magapabilin nga sirado ang border sa syudad sang Davao, magluwas lamang sa mga ginadala nga supply sang pagkaon kag emergency. Sirado man ang mga airport kag pantalan sa nasambit nga lugar. Patag sang alkalde na desisyonan sa mga opisyal sa rehiyon nga palawigon ng ECQ matapos na record ang 3 pa ka kaso sang COVID-19. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:31. Inyagin mamatihan ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Standby na sa Action Report second portion of Aksyon, Fred Salanga.
Balikay kita sa atong dugang nga mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition upod gyapon sa inyong news team. Aksyon Eden Aboso. Kag-Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broad